Sa Good Vibes, nag-trending sadto nga pink trumpet tree sa banwa sang Hinigaran ang liwat na naman nga nagpamulak kag amat-amat nga ginabisita sang mga turista. Yaring report ni Romeo Subaldo. Diri sa may Sitio Mulubulo sa Barangay Himaya sa banwa sang Hinigaran, makita ang isa ka pinasahi nga puno. Kon magpamulak, nagakahulog ang tanan nga mga dahon kag ang mga pink na lang sini nga mga bulak ang gakabilin. Ini ang ginatawag nga pink trumpet tree. Makita ini sa sulod sang propiedad sang pamilya Coronia. Matapos mag-igo ang bagyo nga Odette kag nautod ang mga sanga sang puno, wala na gid ini mapuno sang mga bulak. Pero subong, liwat ini nga napuno sang mga pink nga bulak. Matahom, makalilingaw, daw gindala ka sa iban nga lugar. Gani, ang ini nga mga teachers sa malapit nga eskwelahan nagkadto diri sa ila nga lunch break para magpa-picture. One, two, three, jump! Mga isa lang abi ka semana ginalawig sa mga bulak nga amat-amat na nga nagakahulog. Istorya ni Jenny Mungkal Traiso. Sa pagkahibalo niya mismo, gikan man sa pamilya Coronia, gikan pa sa Australia ang seedling sang sini nga puno. Madamo sang gintanom ang pamilya Coronia sadto sa ila propiedad, pero ini lang ang nagtubo. Halin ni kuno sa Australia nga ano nga variety. Ang ini? Oo. Pink trumpet tree, tawag, no? Pink trumpet. Oo, damo ni sa kuno ila gintanom di last time, pero kay ang ila nga ang nag-prosper amo lang ni ho. May ara man na dao sa may nakakuha guro sang iban pa gid, kaso hindi siya sila nga nag-amo gid ni kalawig. Ti, ano, kaloy, ani daw amo gid. Sikat na ang ini nga puno bangod sang 2021, sa naglapta ang litrato sini sa social media kag gindagsa sa tawo. Na-save pa ni Ma'am Jenny ang picture sang puno kag nadumduman niya pa kung paano ini ginpilahan sang tawo sa panahon nga peak sang pandemic. Sus, pagarson nga adlaw ang traffic. Hasta na to, ho. Galing kinaluoy man ko sang ila nga, ano, kampo kay amo to yung reklamo ni Tuto kay, ano, nang Kalapakan sa mga tao. Tapos sa kalawigon sang dalan, sang pag, ano, sang salakyan, syempre, lakto na lang gid nila. Ay, Diyos ko, ga-traffic, diyo. Kasi namo-damo gid, eh. May nag-prenup. Subong, liwat na naman ini nga napuno sang pink nga bulak, gani nalipay sila nga liwat ini masaksihan. Pangabay lang sang tag-iya sang duta nga kon magkadto diri, indi paglasakon ang mga pananom nga tubo, pareho sa natabo sang una, kay wala man nila ginadalok sa tawo ang katahom sang sini nga pink trumpet tree.